Nagpangabay ang Office of the Ombudsman sa Sandiganbayan nga magpagwasang precautionary hold departure order batok kay Senador Sen Marcoleta, former anak kalusugan party list representative Mike Defensor, kag sa duwa pa ka mga negosante. Iningkangod sa ginrekomendahan sang field investigator sang Ombudsman nga pagpasaka sang panumbungon nga plunder kag indirect bribery batok kanday Marcoleta, Defensor kag mga negosante nga sanday Joseph Varias Espiritu kag Aristotol Baluyot Viray. Kasunod din isang 75 million pesos nga campaign donation sa nagpadalagan si Marcoleta sa 2025 elections. Sandig sa mga investigador ang gintingog nga campaign donations para kay Marcoleta nga ginapahayag halin sa iya co-respondents ang nagalapaw na sa 50 milyones pesos nga threshold para sa plunder. Sandig sa notice halin sa Sandiganbayan, ginhatag sa 7th Division ang pagdesisyon sa mga request ng Ombudsman. Subong adlaw natala na ang hearing. Ang precautionary hold departure order amo ang mando alin sa korte nga nagasiling o kung direct sa Bureau of Immigration nga balabagan nga makagwa sa pungsod ang isa ka tawo nga ginasuspetsahan nga nakahimo sang krimen nga may minimum penalty nga hindi magnubo sa anom katuig nga pagkapreso. Ipagwa ang order kung nakitaan sang korte nga mataas ang tsansa nga malagyo sa Pilipinas ang respondent. Kung may precautionary hold departure order, wala ini automatic nagkakahunugan nga guilty na ang respondent.